gumawa ng kanta. Kung ang puso ko'y laging may kaba, tumitibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama pa sa maraming taon. Ako'y iniwan mo, bakit nagkaganon? Ang buhay ko gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta, buhat nang lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon, mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon, na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Alam ko na, alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Hindi ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Hindi ko na yata kaya. Kung mahal mo siya, pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis ang pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw ay matutunan mong ibigin
is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Biyernes sa inyong mga kauturan ko kay Kristo. Dayawan naton ang Dios sa paghatag sa aton sa sining bag-ong adlaw. Subong man ang aton padayon nga pagdebosyon sa Sagrado Corazon ni Jesus. Kabay pa nga paagi sa aton pagdebosyon sa Sacred Heart of Jesus, dugang kita nga magkilala, maghigugma kag magsunod sa iya. Hindi ako pagpabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon, o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon. Akon Ginoo kag akon manluluwas. Mga muyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, bangod sang imo amaynon nga paghigugma, imo ginhimo nga takos kag nahamutan ang pag-alagad sa imo mga tumuluong. Luwasa kami sa tanan nga mga kasablagan, agud malambot namon ang mga kaayuhan nga imo ginasaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 1, tubtob 8. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling sa iyang mga gintutunan. May isa ka manggaranon nga tawo nga inkargado. Ini nga inkargado ginsumbong sa iya nga nagausik lang sa mga pagkabutang sang iya amo. Gintawag niya ang iya inkargado kaging pamangkot. Ano ining nabatian ko nanungod sa imo? Atagi ako sang husay sang akon pagkabutang nga gintugyan ko sa imo kay pahalinon ko ikaw. Ang inkargado nagsiling sa iya kaugalingon. Ano bala ang himuon ko, kay pahalinon ako sang akon amo. Wala ako sing kusog sa pagkutkot, kag nahuya ako sa pagpakilimos. Naibalaan ko na kung ano ang akon himuon. Agon nga kung wala na ako sang obra, may abyan pa ako nga magabaton sa akon sa ila mga puluyan. Gani ginpatawag niya ang tanan nga mga tawo nga nakautang sa iya amo. Sa nahauna nagpamangkot siya, pila ang utang mo sa akon amo? Nagsabat ang tao, 1 kabarel nga lana sang ulibo. Ang ikargado nagsiling sa iya, yari ang imo listahan, pungko ka kag isulat nga 50 lang. Sa isa naman nagpamangkot siya, kag ikaw, pila ang utang mo? Nagsabat siya, 1,000 kasako nga trigo. Nagsiling sa iya ang inkargado, yari ang imo listahan, isulat nga 800 lang. Ang amo sining di matarong nga inkargado, nagdayaw sa iya bangod sang iya pagkaabtik. Kay ang mga tao sa sining kalibutan
maabtik pa sang sa mga tawo mayara sa sakapawa. Ang amo sining di matarong nga enkargado nagdayaw sa iya bangod sang iya pagkaabtik. Kaya ang mga tawo sining kalibutan maabtik pa sang sa mga tawo ngayara sa sakapawa sa pagpatikang sang ila mga buluhaton. Ginakombine naton sa masami ang wise o pagkamaantigo sa dishonesty. Pareho abi sa istorya sang duha ka magkumarihay. Siling sang isa, Mari, daw kadako gid gali sang ginabayran mo sa kuryente. Sang may ara balagin takod dira sa akon bentilador ang elektrisyan, nagnubo ang akon bulanan nga ginabayran. Abaw kawais gid sa imo Mari ba? Ti tudlo iman ako miga kung paano inahimuon. Sabat man sang isa. Ginahangkat kita bilang mga binunyagan sa pagtuo nga updan o paresan ang aton pagkamaantigo sa pagkamaligdong o honesty. Magdalaunta sang kasanag o inspirasyon sa iban ang aton maayo nga ihemplo sa huna-huna kag buhat. Pamangkuton naton ang aton kaugalingon. Magadalaayhan ining akon pagtuo sa kompromiso o mabutang ako sa alang-alang. Niyan, balikan naton ang sitwasyon kung sa ano nga paagi nga kita may oportunidad sa paghimo sang kaayuhan. Nabatian naton sa palanggiran, hindi lamang ang kapasidad sa pagkamaantigo o mangin-wise ang ginhatag sa aton sang espiritu. Nadawat man naton ang kusog sa pagkabuhi bilang mga bag-o nga tinuga. Nagatuo bala kita nga may ara kita sang kusog sa pagpili kung ano ang husto kag nagakaangay. Ginhatagan kita sang gahom sa paghimo kung ano ang maayo, himpit kag makapahimuot sa Dios. Mabasa sa Romans 12:2. O Ginoong Hesus, kabay pa nga hatagan mo ako sing pagtuo kag pagsalig sa mga ginpamulong ni San Pablo. Mahimo ko ang tanan dira sa iya nga nagapabakod sa akon. Mabasa sa Philippians 4:13. Kabay pa. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kaghangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Sino ang nagtuga sang kalibutan? Ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo, amo ang isa kag indi mahamulag nga sadsaran. Sang pagtuga, bisan nga ang hilikoton sang pagtuga, ginpahanungod sa Dios nga Amay. Ang katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Yari ang importante nga Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Biyernes naman kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 5 kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2000. 29 local holiday diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental tungod subong adlaw November 5 al 5 de Nobyembre na sa aton nga mga kabombo. Al 5 de Nobyembre sa aton iyang mga kauturan. Okay, sige, no? And November 5 sa aton nga mga kauturan, it's 50 days to go na lang mga kabinan kag magkaselebrar na kita sang adlaw sang Pasko. Isa ka maulanon nga aga sa aton tanan, no? Pagbugtaw nato nagkatulo-tulo gali ang kalibutan. So matugnaw nga palibot do kanami ibarikutot. So it's because it's a holiday diriya sa aton. Ate, maka-relax, anay makabulubarikutot, anay kita subong yang aga, kay ti kalabanan, why sang mga trabaho. Magluwas lang sa mga kauturan naton nga mga remedyo general, no? Apisar iyang holiday, why gyapon holiday, kay tungod ti kinahanglan nga magkayod aga pa, or kinahanglanon nga magmata aga pa, magmata iyang mga kabiran sang temprano pa.
Okay, sige, no? So sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, anong mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan. So ang una, bangod nga 5 de Nobyembre, syempre, no, ang selebrasyon sa 5 de Nobyembre karon diri sa aton sa may syudad sang or rather sa probinsya man sang Negros Occidental. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo, subong adlaw or kagabi, no, permahan ni nagwa ining executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia, no, sa pahanugot, no, sa pagkakas sang paggamit sang plastic barriers sa mga di pampubliko nga mga salakyan o kon mga PUJs. Kag subong man sa mga kabombo nato ng Civil Service Commission gindenay ang motion for reconsideration gin-file sa mga Basiwa Board of Directors. Dugang pa nga mga balita, no, tutukan naton diri man sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Ang gobyerno nagka-target sang National Vaccination Drive versus mga kabinan COVID-19. Ay sa pinaka-latest kahapon, 1,766 na lang gid ang na-record nga bagong infection sa Department of Health. Pero sa karon kadamo sa mga nadulaan man sa trabaho, no, until now diya sa aton sa pungsod Pilipinas may epekto ang COVID-19 aton iya nga hibaroon. Kag subong man balita nagikan sa luwas sang pungsod, no, nga aton iya nga tutukan man sa subong iyang aga diri sa aton iyang palatuntunan, no, pila ka mga nagapanguna nga mga balita. Ang WHO nagapanawagan sa mga vaccine makers nga prioridad ang mga pigado nga mga kapungsuran. Sige, no? So, initanan ang aton iyang diskusyonan diri gid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Okay? Sige, sa subong iyang aga, kamustahon naton maulanon man ang aton iyang tiyempo, no? Sa aton iyang palibot sa siyudad sa Bacolod, ang unang hugnat sa balita sang patrol hibaloon naton, no? Sa subong iyang aga diri sa aton iya nga pangalagad, no, diri sa aton nga palatuntunan kay manti syempre aton iyang promo diri sa Bombo Radyo 1-2 Panalo promo 2021, no. So sa aton iyang mga kabombo kag mga ka-Star Nation, ang Bombo Radyo Philippines wala nagbuya, no, sa tunga sang pandemya kag maiso nga ginalunsyar ining tatlo naton iya ka nationwide promos para sa tuig 2021. Di sa first quarter aton iya ginalunsyar de bala ang Buena Mano Salvo Year 16 nga nagpanghatag sang 8.5 million in total prizes. Kalakip na diri ang ika-73rd nga Bombo Millionaire, no? Ti sa tunga-tunga sa siniiya nga tuig ginsundan sang enhanced swerte sa palengke promo nga nagbuya sang 6 million pesos para sa kada semana nga cash siyahan sa mga promo centers kag suki nga mga tyendahan. Kag amo ini, no, ang last quarter promo nga magasugod na sa November 1, nagsugod na kita sang November 1 sang Lunes nga adlaw mayara kita nga ginaparagtag nga mga papremyo. Today bantayan ni naman mga papremyo naton kay sa kabugusan para sa tatlo ka nationwide nga promo sa nga tuig 2021 nagdangat sa 20.5 million in total prizes ang dintigana sa Bombo Radyo Philippines sa pihak sang sulit-sulit nga pagsirado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw sa aton tanan nga nalampawasan naton, no. Gani pinagi sa 1-2 Panalo promo part 20 ti madayon gid ang Pasko kag ang madason nga ika-74 nga Bombo Milyonaryo nga aton mahibaluan sa mismo adlaw sang Pasko that will be on December 25. So, okay? Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash pa kag
Kagpangod nga promo ini isang Bombo Radio Philippines ang premyo amo nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga daog. Okay? So 6 million in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize. Apat ka mga winners ang 50 mil pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So ang guaranteed prizes in 24 key areas, ang ato niya nga first prize is 15,000 pesos, ang ato niya second prize is 10,000 pesos, kaya third prize 5,000 pesos. Sa kada estasyon sang Bombo Radio and Star FM, 3 ka mga daily winners or 15 ka mga winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes each, no? Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. Lunes to Biyernes ha, ang promo magadugay sa sulod iya sang 7 ka semana. Araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 220 sa Bombo Radio Philippines. Okay? So, agod nga makapasakop magbakal sang liwat na sa mga required nga mga proofs of purchase ang aton nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga area. So magasugod na ang promo naton sa nagsugod na rather kita sa aton nga promo sang Lunes, November 1. So sa liwat sa inyo dira nga puti nga sobre isulat ang mga masunod nga impormasyon sa pag-join sa nga promo kung wala pa kamo naka-join, no? A name, address, signature, contact number, ang proof of purchase, week number. So nagpamaton kita sa entries para sa week number 2 subong, ang title sa promo, kag ang ngalan sa Bombo Radio kon Star FM station sa inyong nga lugar. Siraduhan sa mayo mga envelopes, ako hindi madula akong mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw, may chance ka mo nga magadaog sa mga dalag ko nga mga papremyo Lunes to Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyo sini nga lugar. So bantayan ha, kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sini nga puloy-an. So, humalin Lunes to Biyernes, dapat nakatutok gid sa pagpamati sa inyong mga Bombo Radio and Star FM bangod stations, bangod mismo ang mabunutan nga inyo entry sa 3 ka bas ikaw mabunutan, no? Sining isa sa mga 3 ka mga daily winners para sa instant cash ka gift pack worth 1,150 pesos, no? Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sa gift pack. Okay, so 3 mga magadaog adlaw humalin Lunes to Biyernes. So 15 kay mga winners kada semana sa sulod sa 7 ka adlaw. Ang premyo among nagahulat sa mga daily winners, no? So meaning kada winner hatagan ni siya sang 6 ka oras nga tion, no, sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Ti kun hindi kaya makabot ang winner sa natala ng oras, liwat nga magabunot sa panibagong nga winner, tubtob nga ma-claim gid ang tanan nga mga natigana nga mga premyo. Okay? So maghulog na sa inyong mga entries agud nga may tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga palaron nga magadaog adlaw-adlaw. So nagasugod na kita sa aton nga paglawag sa mga winners today. Bantayan nyo naman. So padayon lang ang pagpamakal kag paggamit sa mga proof of purchase nagikan sa masunod ng mga sponsors. Wala untat ang inyo nga para agod nga wala untat ang inyo sa nga pagpasakop sa kada semana. Okay? Subong ko magduto kita sa panimalay aga pa. Diba? I'm sure kinanglanyon nyo niyo. Silver Swan, sukang puti. Sarap asim. Silver Swan, wow, sarap. All-in-one seasoning, siguradong wow. So isa ka proof of purchase, isa ka empty stand pouch o label sang Silver Swan vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams ako 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry ha na and subong man ang mapag-on nga orokan sa orokan maayos ang buhay mo so pwede mo na magamit nga proof of purchase dason kung magbakal ka kay isa ka sticker kun coupon nga may napag-kit no sa tanan nga Bombo promo title sa pwede nyo na gamiton nga entry and of course kinanglanon tani hygiene mangin matinlo kita. So, Rexona, use after
every bath for hataw para hataw sa galaw. So isa ka empty sachet sang Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant, subong man isa ka empty regular sang Rexona o kun junior roll-on sa bisan ano lang nga variant. Okay, so ayos na kita dra na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Good luck ha sa pag-intra nyo sa aton iya nga promo agod nga magadaog no sa aton iya nga mga papremyos. So amo ning ginahambal naton no ang 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa madason nga bombo milyonaryo sa adlaw mismo sang Pasko. December 25, 2021, 6 million pesos in total prizes nationwide. So araw-araw balde pa premyo na may kasyahan pa. So good luck sa aton nga mga loyal nga mga entry senders. Good luck sa aton iya nga mga entry senders. Sige no sa subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Chekero naton. Kamusta ang palibot naton sa syudad sa Bacolod? Sige pa ulan, no? Nagabubo pa ang pag-ulan. So kung ulan dapat ga kuan kita ha ga panaming sa lawas na kay kabudlay mataritihan kita, di ba? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So gid, we have to be very careful gid no sa aton iya nga mga kauturan, halong lang gid no. And sa aton iya nga mga kabombo, chikero naton no kamusta ni subong aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod sa paglibot sang patrol no sa subong naman iyang aga sa mga kauturan tang naga-monitor sa aton subong. Abal ko na matugnaw ang kagahon pero ara kamo gyapon no naga-monitor sa aton diri sa Bombo Radio. Ambal ko na hindi ko na kuman kamo maisa-isa tanan pero salamat gid sa mga utod naton yung mga OFW sa kamusta man dira sa luwasang pungsod. So sa diri sa Pilipinas na medyo ganubo ng kaso sang COVID, hopefully sa iban yung mga kapungsuran amuman para nga at least dululungan kita tanan nga makabalik iya makabilan sa ginatawag iya nga new normal no. So sige, kamustahon naton, kamusta ang aton nga palibot sang syudad sang Bacolod sa subong iya nga aga. Chikero naton ang una nga hugnat sa balita sang patrol no sa subong ni Bombo Lianiziel Minardo. Kagabi nagpagwa na permahan ni Mayor Bing Dinardia ang executive order nga nagapahanugot no sang pagkakas na sang mga barriers no sa mga di pampubliko nga salakyan. Miyara sang amendment sa una na nga ginapagwa nga executive order. Anong inyong nga reaksyon? Wala ni barriers ang mga jeepneys, no? Wala na kakason na ni? Kay manti, di ba nagambal ang una nga nagambal ang LTO nga okay na starting November 4. Pero since nga wala pa naglabot sa local nga memorandum, wala pa man kapagwa sa executive order, so ang mga pampasayro nga mga salakyan wala pa nagtuman sini. But since nga meron sa executive order ti kakason, ano ang inyo nga mahambal, no? Wala na nablang diblang barrier, nablang plastic, iba nagambal ti do wala na gyapon kay man ti basi magtinapik man ti gyapon ng virus, no? Pero subong anong reaction sa ninyo no sa pag kakas no sining mga barriers nga ini nga ti okay na lang kung wala sa mga di pampasahero nga salakyan base sining ginpagwa nga executive order number 52, an order revoking the requirement of the use of non-permeable or plastic activate barriers for all public transportation in the city of Bacolod. So, anong inyong mahambal? Sa sini na sige na hibaba before naton basahon ang inyo sini nga mga reaksyon, chikero naton iya sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo ang aton nga sitwasyon subong sa aton nga palibot sa syudad sa Bacolod sa una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Lianiziel Minardo sa subong yang aga. Bombo Zil, maayong aga. Yes, sa Bomboan, so maayong aga sa ating tanan, like kita diri subong nga Bomboan sa San Sebastian, ang Cathedral Bomboan, sa Tubang, mismo sa may public plaza Bomboan, sa
din ulanon gid ang aton nga panahon sa subong nga bambuan. Sige, ulan. Niya sa bambuan bundak ang ulan subong nga aga bambuan. No, kagina daw na gagahon pa lang bambuan, naka-experience na kita sa nga matudong ulan. So, sa subong bambuan niya sige gabundak ang ulan diri sa syudad sa nga Bacolod, no? Diri area bambuan sa downtown. So, medyo mabasa na gid ang dalan sa subong nga bambuan. So, dapat maghalong ng ini ang aton nga mga driver o kung mga kauturan naton nga naga-drive, hinay lang sila bambuan. Delikado ni sa nga dalan subong nga medyo madanlog bambuan. Kaya dapat ang nagaginuha o kung may mga ara kinanglan sa sagwa bambuan, nagadalagid sila sa nga payong kay hindi ta mapaktan kung ano oras kaga kasan-o matupa ang ulan ng bambuan. Biskara kapote lang da nga panaming nila sa subong. Sa bambuan, subong aga matawhay naman ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Wala man sa mga insidente, no, nga kalatabo o kung na-recorded as sa subong nga aga bambuan. So, amo na bambuan, paulanon kita katama sa subong ang panahon, no? Pag sa sagwaman do ka mabasa ka bala bambuan, amo ni oras do ka tugnaw gid batsagon. At subong ay do dami gid tulog ni, no? Kada kaagahon nga magulan-ulan niya. Daw hindi ka na lang gid magabangon sa imong hiligdaan. So, kabay pa karon na bambuan nga mag-init na ni o kung na magtahaw-tahaw ang ulan. Kay ti daw ka damo subong sa nga programa nga paghiwato na bambuan ay sa pagasaulog sa nga 5 de Nobyembre bambuan. So, sabihin na nahilway kita sa kamot sang mga katsila bambuan. No? So, ginaselebrar gini ang 5 de Nobyembre para sa pagasaulog sang aton nga kahilwayan diri sa Negros Occidental sa kamot sa mga katsila bambuan. Kabay pa ihatag ni karon ang gilayon kay may ara nga programa sa probinsya ng capital na karon na bambuan na may mga pasidungog ini sa mga government employees man sa nagakalain-lain na mga sektor nga kasubong sa mga kapulisan, mga coast guard sa Bureau of Fire Protection kaga sa nasari-sari pang departamento kag sa mga sektor sa ara sa gobyerno bambuan. So, subong ang aga. So, maulanon gid ang katama, ginapanugyan sa gid ang nga mga kauturan nga magahalog gid sila bambuan. Medyo ang simple sa bambuan kung ikaw ara sa salakyan, no, medyo gapag o ko nang imong windshield sunod hindi mayo kataon. Hinay lagi sa pagpadalagan bambuan kay base karon kung may magtabo kag hindi makita. So, kada ko nga disgrasya, dapat maghinay lang gid kay maulanon subong nga bambuan. Okay lang na siya magpadalagan kung wala nagaulan o kung okay lang gid ang tiyempo. Pero kung magkambo ni bambuan nga gabugos-bos ang ulan kisa ang nagatabok biska na sanag pa ini ang imo nga sugado hindi mo gid maklaruhan o kung makita tungod sa kadamulon sa ulan bambuan. Yes, amo gani man, no? So kusog sang ulan, mayo lang kalapad sang payong mo, no? Bombozil. Amo rin minta kung magdala kita payong nang blang lapad nga maproteksyonan gid kita ya, hindi ta mabasa. Amo gid bambuan kasi kung may payong kaya biskan din kailangan nga hilit-hilit o kung may atop lang gamay nga maka-plastar ka pwede gid bambuan, no? Maging preparado gid agang yara bambuan sa mga hulugad ni sa mga saka akon suba. Maging alerto man sila bambuan kay kung ang huyop sa panahon hindi ta gid niya mabalaan. Yara kisa magkusupuso pa magagulpi lang ini magsaka ang tubig. No, kabay pa nga maging alerto lang ang kada isa sa aton sa subong adlaw bambuan the may pressure naman siguro. So dapat awareness ng gid bambuan sa mga pumuluyo diri na sa syudad sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental bambuan mayo siguro sa iban yung mga lugar kay wala niya nagaulan-ulan pang diri sa syudad sa Bacolod bambuan aga patagin blessing sa bambuan na aga patagin tagaan blessing kay ulan-ulan subong ang panyempo bambuan. Amo gani man. So at least no mga kauturan naton subong ti holiday man, local holiday. Ti timing man nga way man gid kalabanan sang trabaho pero ti mga remedyo general, ang mga drivers ya Bombozil ti kinanglan gid magbagong bangon gyapon aga pa although nga ti subong ya mamilag-pilag ning mga pasahero. Amo gid bambuan
ilabi na gid subong dako na ni bumbuan nga advantage sa mga jeepney driver, no? Kahit ipakakas na ini ang mga barrier, agapon ganit bumbuan pagsakay ka sa jeep, may ara na yung nakakas nga daan. So nagapaminsan ako, bako nakakas na ini, kaya wala pa man executive order. Saka gapon naman, o kung nasa kagabi na ninalusot ang bako kung aling kakas na nila, kaya kung madakpan ini sila sa ara sa dita o kung sa LTO, kaya wala pa sang executive order, may ara nga tsansang nga mamultahan ini sila. Kaya ang iba niya bumbuan, nag-advance niya daan kakas nga supposed to be, hindi pa dapat pwede kakson ang barrier. Kaya na kayo subong na aprobahan na may EO na kaga pwede na ini kakson, dapat na bumbuan 70% naman sa gihapon ini ang pasahero na makasakay sa isa ka vehicular o kana sa jeep para ma-maintain sa gihapon na bambuan ang social distancing. So, hindi gihapon sila makapasubra bambuan. Kung mag-20 sa unang ila ginakarga, dapat 17 lang geda ka pasahero ang ila niya karga. No? Mag-16 di ang sa likod, kag isa ang sa front seat, ay para ang social distancing. So, o dapat, kung yes. 70% ang imo karga, let's say karga mo po pulo katawo, dapat 70% sina 7 lang. Yes, correct, 7 Babuan. lang. So kung 20 katawo, dapat 14 lang, no? Correct. Hindi siya para hindi maginutok kay nga pagwa sina executive order Bombozil. Damo man reaction sa mga kauturan ta. Iba nagapabor, iba ni do hindi man gusto nga kakaso ng barrier. Ti amo gid ni, damn if you do, damn if you don't. Damo man nagapakawalaot kay ginkakas ang barrier. Pero sang may barrier pa, damo man gakumod kay mera sang barrier, ano gid man bala. Mayara pa iba na bumbuan sa komento. Dapat pencil naman. Sa parte sang ang mga driver do kapabor gini sa ila bumbuan nga kakson ini ang barrier kay do kawala naman ko na ini pulos, no? Kung kasi sa bumbuan hindi pa ini ma-disinfect nila tungod sa kasakuon. Ang ara naman niya sa mga pumunuyo, may ara iba niya nagapabor gid no naka-insindi man niya sa parte sa mga driver. May ara man niya nga nagakomento nga mainikit-ikit naman na ako na wala sa social distancing. So namin sila magakomento bumbuan, maka-holding hands gani sila sa mga public places. So wala man sila pakialam nga nagataas ang kaso sa COVID-19. Ang iban sa wayo na sang kapulisan nga magulagay ang ilang kamot kay tungod nga may ginapatuman nga social distancing. Bababulagay na to ng ilang kamot, makakig pa ni sila. Pagka dito sa punta bumbuan, mabalikay man sila gapon holding hands while walking. Balaan mo Bombozil, sa mga sugilanon bala, mapunggan mo lang baha ang pagigugmaan na yan, hindi mo na yan mapunggan mo, tod na? Amo ginabambuan, no? Ang gugmaya, hamakin ang lahat, masunod ka lamang. Mag-esbiskan ginasaway na. So, kagisa malaot na lang niyang sa parte sa kapulisan. Sila ya bumbuan ga PDA pang, no? Ga public display affection pa niya. Ilabi na gini sa may mga plaza kung gabi bumbuan. Doga tanda ko lang niya sa siling o ko na sang pelikula. So, dapat ganin ako, no? Ang pag-ibig, hamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kaagi ka na, Bombozil? Kagi, bumbuan. Kagi, goro, bumbuan. Oo. Kagi, no? Inablang bala na da. Kay tiga, igugmaanay kami, ha? Oo. Ti, amo na bala. Galing, bumbuan, ipinagpalit sa malapit. No, may mga hugot. May mga hugot ka man gali sa live? Wala sa pite, bumbuan, magkadto, pinagpalit na lang sa malapit. Oo, see? Pero ambal gani nila ko no, may ara gid na nga katagna nga tawo para sa imo Maganda bumbuan. So sa parte sa mga pumunuyo bumbuan, kay tay may na ini sa executive order, so amo naman ni ang tumanon biskan nga wala na sa barrier bumbuan. So ginatinguhaan na sa gyapon sa mga driver kag kasubong sa mga pumunuyo ang social distancing magapabilin lang sa gyapon bumbuan. Oo. Gambal ka pa Bombozil, sang una, sang may barrier,
do perting inugtas ang mag-boyfriend, mag-girlfriend. Kaya syempre, hindi kaakbay mo, no? Mayara, pagid na iya nga sa isa ka pulungkuan, hindi gid sila ya magbulagay. Sa isa ka pulungkuan nga may barrier, sila ya nga duha mo, igo sila ya. Kaya tiin si parabol sila, ti perting mga inugtos. Ay naano ni sila iya. Ti subong niya, kay wala na barrier, dapat hindi man tagyapon magdaskanay. Kay we have to remember nga 70% ang capacity. Iniya maybe because sabat ini sang LTO, kay di ba lagi nahingyo sa mga drivers, pasaka taplete. Ti karon kay ti because maintindihan mong mga drivers kay pulo na ni kasud-asud nga si Mana nga saka aton plete. Ti karon kay ti way na gyapon na tuman gin 70% ang capacity. O ti magambar kita 70%, hindi siya puno-puno. Lain abi ang interpretasyon sa iba nato yung mga kautron mambal nga tinano naman ni madinas kanay naman ni nano ni kay dapat may barrier gid. Bombozil? Yes, Bomboan. So amo nang sa gihapon ini ang seating capacity no sa jeep ang kinalain ng dakay tika kun ini ang barrier Bomboan ni ara gani nagakomentar pag nga tani magnubo man ni ang plete kay tigil kakas ang barrier makapadamo sa pasahero hindi ina ko silingon nga gin kakas ini ang barrier makapagusto na sila pasaka sa pasahero Bomboan isang perasong wala to pandemya nga ang isa ini ka malabang nga bangko sa jeep Bomboan nagasakay sila sa pulo kabilog no sa backseat ini makasakay sila tanan sa 20 kay sa front seat pwede pa sila makasakay sa 22 pero sa mga Bomboan nga may pandemya so kinanglan 70% lang gid Bomboan ang ilang masakay no ang ibubulot isang mga pumluyo nga tani pataasan ay panubuan ini ang plete sa 7 pesos Bomboan maluoy man sila sa mga driver nga kapulo na ang price hike sila sa gasolina no biskan may nakakas na ini ang barrier pero ang ginasakay nila ng mga pasahero amo lang yapon ang kadamuon is 70% ng ni sa yapon kaya kung madakpan ini sila sa mga bitaw kag LTO nga madamo ang ila ginapasakay intercept na ni sila yapon no kondakto na Bomboan 70% ng ginigapon no para klaro sa mga kauturan nato no kag hindi na sila magaduro reklamo Bomboan kasi daw kita no ang ilay ni nga paminsaron kulang sila sa pag-insindi is makareklamo sila kung makakomento okay na Bomboan dapat insindihon nila ang ginahambal sang executive order kag kasubong man na Bomboan sang arakis sa social media hindi sila magapati-pati dayon nga amo na tungod wala na barrier makapagusto na ini sa pasahero Bomboan. Insindi yun manaton kay timiyara na yang pagkita amo na gulpi lang mag-react bala no. Way kapag ani ka prekatar ma-react ka na so subong niya ang ginanamin sining subong executive order pagtuman man ni siya Bombozil kun ang executive order number 52 series of 2021 since sa mga where assessed dere ginahambal gani nga the DOTR reasoned that there are no medical findings that plastic barriers are effectively prevent the spread of COVID-19 rather than the virus could even stick to them. So dere nga ginahambal dere sa executive order ang ang LTO nagpagwa sa mando nga effective November 4. So therefore, gin-revoke ang requirement for the use of permeable or active acetate plastic barriers in all public transportation. So amo na ang klaro dira. Pero dapat sundon ta kung anong ginahambal sang national abi sang LTO nga 70% capacity ang makasakay. No, amo naman ang ato niya panumdumon. It's up sa ato nga mga authorities nga ang implementation sinaing sigurado kita nga 70% kundi bantayan sa dalan, Bombozil. Amo ganda Bomboan kay ta pinakapunto biskan wala barrier kaya ang gina-required lang gid nga makasakay 70% lang so amo lang gid na ang makasakay hindi na sila pwede pasubra Bomboan kay karon mag-inikit-ikit din na ang mga pasahero so base din panhalindaan nga mga lugar o kon mga barangays amo na mga ang likawan nga magataas naman ang kaso sa COVID-19 so amo na sa pag-insindi o kung sa pagpa-insindi sa mga pumuluyo nga biskan wala na ini barrier 70% lang gid sa gyapon ang makasakay nga mga
persona sa sulod sang isa ka jeep Bomboan. So ginaano man naton ha, gina-warn man naton ang mga drivers kay tungod nga ginkakas ining mga barriers nga ini nga pwede na siya kakson base gani diri sa October 30, 2021 nga memorandum nga ginpagwa ni Attorney Mark Steven sa Department of Transportation. Assistant Secretary Bombozil Ginambal diri announced that they had approved the removal of plastic barriers in public utility vehicles effective November 4. So removal, pero sa mga PUJs hindi butang balon sini nga mapagusto na taya pasaka sa pasahero. 70% lang gid niya ang i-allow nga mga pasahero. Kay base madakpan ta ati kundi budlay na gid. Magitong gabi na gani Bomboan sa pagpanginyadi manini sa mga kauturan naton nga driver, no, ang isa sini ka okon may barrier, ang isa ka bangko naga-ikit pa ni sila okon duwa pa tungod ini sa pagpanginyadi. So kabay pa hindi ni matabo Bomboan nga mag-inikit-ikit na. No, kay tiba si ni mag-o na ini ang aton nga mga kauturan man o kung kita man mismo nga nagasakay sa jeep. No, so dapat tan-awon na gid o gen magin cooperate sa driver kag ini ang pasahero man Bomboan nga hindi lang mag-ikit-ikit sa jeep o kun ipatuman ang gid ang social distancing biskan hindi lang gid Bomboan syado kalayo kun tanto kalayo sini, so gamay lang nga distansya sa iyang tupad Bomboan. Correct no. Sige, at least no, Bombozil klaro na ni sa aton iya nga mga kauturan no ining bag-o nga ginpagwa nga executive order. Amo gani Bomboan, so kay pasalamat di kay magsakay ta sa jeep gani hindi ta stricto gini no katama nga magasuksok na sa nga facial kay kung kapisa duga-dugang ni pahuot sang imong dugan o kundi hindi ka ginawa Bomboan. So ang ginapangayon di nga i-wear lang ang face mask ang maayo no. Hindi pagpanubuon kay karong kasi ang iba na Bomboan ara na sa dalom sang ilang ilong no, wala ni ginasuksok sang maayo, may ara pa nga ginauban na lang gid kon sa may iyan na lang chin ayon na Bomboan. So dapat isuksok gini sang maayo ang face shield kon ang face mask Bomboan kay ti amo na lang gini ang aton nga panaming kung ara kita sa public places sa Bomboan. Amo gani man no. So importante kag kung nagkasakay kita sa salakyan maski wala na ni barriers responsible man naton sa tagsa kaugalingon ma face mask kita and face shield kag hindi na ta magistorya, hindi ta magkaon, iniblang hindi mahatagan opportunity ang virus nga magsulod gid daya direkta sa imo bala Bombozil kag ba-disinfect ta no. Kakabalo ka mga barriers, hindi mo kita gani kasigurado kung na-disinfect ni siya mo, Bombozil? Yes, sa Bomboan, may aragid yan nga nag-interview nato nagligan, nga hindi na nila matagaan sang time gid nga ma-disinfect ini. Kaya tikang kwakisa kapoy na ini sila kung makita ta na Bomboan, naga-initom lang na ang barrier tungod sa yabok. So kung ikaw daw ka metikuloso Bomboan, so pwede mo na kung may dala kaya nga alcohol, nga sprayan mo galing kay kung kasi mahuya ka man nga sa public places nga sige ka dapang spray sa mga barrier Bomboan, okay na kung sa kamot mo kung sa public places ka na nga mang spray ka para sa pulungkuan o kung sa barrier do ka over na hindi pananawan sang iban nga tao sa imo which is ikaw nagapanigurado kalamantani no nga hindi ikaw malatnan asang COVID Bomboan. That's right no. Sige. At least okay na ni no. Although mga PUJ subong syempre gaanto sang kataas ang presyo sang gatong no. Nga baw ang ginatan ako di nag-10th straight week nga taas 20 pesos ang nagdugang sa kada litro, imagine bala Bombozil. Tapos kabay pa next nga Martes, why na hindi naman magtaas kay kung budlay na gid ni kayo no. Ang ining pag 70% sa masakay sa mga jeepneys Bombozil although at least makabulig-bulig pero kapag